Yes, mga kabistado, mayong gabi. Liwat, no? Dire kita subong sa may Barangay Kompanya Sentral Molo, no? Kung sa diin kay nasang alauna 34 sa hapon nasunog ining mga puluyan, no? Kag sa subong nga mga tinuon liwat na alarma ang pila ka mga fire truck dire sa area o kung nagaliwatag padulong ang mga fire truck dire mga kabistado bangod sa nasiplatan sang pila ka mga pumuluyo nga nagakalayo pa ang ining portion sang puluyan. Masali no nga nabisyutan dire sa aton nga katapos ang Bureau of Fire nga amuning portion dire no nasiplatan dire sang mga pumuluyo nga nagakalayo ang ini nga kwarta mga kabistado. Okay, no? Dili kita mismo no sa may atubang sang ini nga puluyan ang kung saan no makita man naton ang aton nga firefighter ang padayon ang firefighter no ginapiswitan ring ini nga portion diri na siplatan di sa mga pumuluyo nga nagabaga pa no ang ini nga puluyan. So karon nya rin no ginapiswitan diri mga kabistado. Yes, no, may gabi sa aton yung mga dira. May gabi sa aton yung mga kabisado, no? Di karon, dari ginapiswitan dari ang napiswitan dari sa aton yung mga firefighter. Ining up top, no? May posibilidad na may nagkalayo, no? Kung na may natutipan dari nga baga, mga kabisado. Yes, no, di amo ni masubokay na mga kabistado. Naglunta rin sunog alauna 34 subong ako nakaina sang hapon diri sa may Barangay Kompanya Sentral Molo, no? Sila no gintupok diri ang pito ka mga panimalay kag apektado sa karon ng toxin, no? Ang sa inisyal to kay nang ginatag saton may 8 ka pamilya no ang apektado mga kabistado kag actually no subong wala pa naton may baluan kung pila ang damages sang ining mga puluyan kag toxin, no? Kung ano gintunaan sa kalayo. Pre, ano pre? Anong tabo diliwat kay nasunog ni ka Aina? Oo, nasunog liwat. Nasunog liwat din nakita pre ang kalayo. Sa ila diri sa babaw sa ginapiswitan na subong ano dako nga kalayo gamay ate okay oo pero pangalan ta pre CJ ano no Bilabin niya okay sige pre thank you pre kano kag sa karon na mo din di liwat ring sumuluha hindi mo na dagli pa tayo sa babaw okay no nasunog rin liwat no ining puluyan ang portion na ginaninan ka sa BFP naton mga kabisado amo diring sitwasyon natin makaluluoy tri kag masubo no ang ining sitwasyon din sa pamuluyo sa barangay Kompanya Sentral Molo no kag yari sa karon nagbalik diring pinaka fire truck no sa ka fire truck diri mga kabisado nagbalik diri sa area kag para i-clear ang ining area nga wala na sa kalayo nga mabilin. Kaina no din po kay ito kaina ang hitsura sang kalayo no din na updan kinaton nga nagaigwad o kun nagadaba-daba ining portion sang puluyan puwerte ang iyang kalayo no tapos ang iyang aso puwerte no kadamol kag nagadugok lang siya kag madasig no paglapda sang ining kalayo bangod sa mabaskog diri ang dapya sa ngangin kay bala nyo mga kabisado ining puluyan iniya pag
kalikod niya sini Batiano River ini siya, no? Yung open o mga Pakita River ni open space. O kun nga grabe, no? O kun ang yas bala sa hangin. Okay, amo na siya nga madasig, no? Ang paglapda sang kalayo mga kabistado. Okay, no, nagapanawagan kita, no? We're calling for donations. Pwede man bayo, mga ginamitan niya bayo, ang malapit ng Balatani diri sa syudad sang Iloilo, no? Ang malapit ng tani sa syudad sang Iloilo, no, tani, no, kung may mga bayo kamo dira nga wala na magamit, kung pwede, di ma-donate ini, no? Ma-donate naton diri sa aton yung mga kauturan sa mga labi na kito sa mga nasunugan. Bukod dati malapit na ang Christmas, kaga amo pa diri, no, ang natabo sa ilang apunuyan, di wala taman sinikani kinapangayo man niya kabistado apang nag-abot kit, no, ang ining sitwasyon, no? Di nagapanawagan kita dira sa donasyon tinagi sa mga bayo, mga panguna nga mga kinahanglanon, no, sa sulod sa balay. Pwede man na ang habol, ulunan, panapto nabing bisan t-shirt nga bisan hindi oreka, bisan pango kayo. Kaya lang importante magamit hindi katol, no? Kaga hindi baho yapok, no? Agad magamit rin sa aton nga mga kauturan. Sa luyag, no, nga mga donar sang mga bayo at pwede nyo man, no, makontak rin ining page. Kagaukon pwede nyo man makontak si Sir John Capulot, no? Pinagi nila agod niya matiko nato, no, ang inyong mga donasyon kag amo ning ipadala naton diri sa mga nasunugan mga kabistado. Okay, as of this time, nagapiswit man sa Quiapo, no, ang nagapiswit man sa Quiapo niya, no, sa tubig ang ato niya mga tigalaway, no, sa kalayo pag ginasekyar man rin ng area nga anti sila magali, no, tayo masigurado nagit bala mga kabistado nga wala na sa niya kalayo, no, basta kon bayan ini siya kag oras na sang inugtulog kaga mo ni, no, ang base naman diwat kang mag-ibuwal, no. Yes, no, tay masubok gid ya kabistadong Lenlen. Di mo masubok ni sa atong mga kauturan diri kay bala naton. Tis pa ni matabo di wala tuon ang mga Christmas party pag sa ulog sa mga party sinadya bangod kay nagapadulong na kita sa adlaw sang mahal nga Ginoo o kung na Christmas bala kag nagapadulong kita sa adlaw sa pagbulag sa bagong tuig kay magasugata kun tani kita o magasugata kita sa 2023 naman iyang tuig. So apang tinatabo ining insidente, o medyo masubo-subo ini, masubo gid gani ang ining sitwasyon para sa mga pamilya nga nasunugan sa diri sa may area sa barangay Kompanya Sentral Molo. Okay, no? Sa mga kabistado naton, iwato nagapanawagan kita dara sang donasyon pinaagi sa una nga kinahanglan o kana panguna nga kinahanglan, no, sa sulod sa balay. Dahil kapanawagan kita dira, no, base may mga nausar na kamuda nga bayo, kung may mga bayo kamudra nga wala nausar, ara balang mga kabistado nga bayo balang mahi pa nga pwede pa masulog pang temporaryo kung na pambalay sa aton yung mga kauturan nga nasunugan, no. Pwede makamukadonate dira sang habol, ulunan, o di ba? Tiagod, no, may online ning aton mga kabistado diri o kana mga kauturan nga nasunugan o kana nasunog ang ilang puloyan. Yes, no? Okay, naginatamyo naton dira si ginatamyo naton si Candy Villanueva Alberto. Yes, ma'am. Di mayan nga adlaw sa imo dira. Di amo ning kakatapo diri sa aton nga kauturan diri sa syudad sa Iloilo kung sino, no, nasunog diri nga area sa barangay Sentral Kompanya Molo, no. Subong na gid mga tinion
Actually no, kay na temprano pa sa kapon nasunog na ini mga alauna 34 mga kabistado. So nagdugay siya no, mga tagda 2 ka oras ang pagdabadaba sa kalayo kag amo man ang pagpatap na sang ako nang gilayo niya pagtap na sang aton nga BFP sa sining area no. Kag gani ang sang sila na naghalin no, tinatap na yung mantong area kag apang subong no liwat sila nagtawag sang ako na mga pumuluyo din nagtawag sang taga BFP kay liwat no ilang napiban hining kalayo mismo kay nadra sa ginapiswitan sang BFP nato no may ara sang visible nga kalayo mga kabistado.